Lalaking may mga pilas ang pagkabuno na sapuan patay sa katubuan sa Banwa ng San Enrique. Si Zen Kilantang Sasa nakatuto. May mga pilas tugas ang pagkabuno sa lawas ang naangkon sang lalaki nga ini nga nasapuan pataya sa Barangay Paga, San Enrique, Iloilo kahapon. Positibo ngaging kilala ang biktima sang iya pamilya nga si Carlos Alcarde, 47 anyos, kag residente sa Barangay Rizal, Halandoni, Kalinog, Iloilo. Nahibaluan nga naglisensya ang biktima sa iya asawa nga mamyesta ini apang wala na makapauli. Ang nakita lang natin physically dito, tatlo ka puno no kay gagawa iya tinain sa tiyan dako mga pilas. Nagagwa sa investigasyon sang kapulisan nga wala sang patimaan nga ginhimo ang krimen sa lugar kag posible ginbilin lang ini. Ang ginapatalman para namin subong no ang motibo sang paghimo ni no sang krimen sa biktima kay pagpangangkot namon dito sa may barangay Paga hindi abi siya kilala dito mo pag wala man sing witness kita tong kuwahon kay nasakwan lang siya napatay dito. Nagapadayon ng kapulisan sa backtracking sang CCTV footages agad makilala ang mga suspect. Ang biktima ang may kaso nga robbery hold-up sa Kalinog. Upod kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.